So namatama ta diri palong sa aton sini nga katapos ang Bureau of Fire Protection ang ining nga sunog, no, isa na naman kasunog nga nagluntad diri sa may Barangay Santa Rosa, Mandurriao, no. So tingwan naton diri nga makasulod, makapenetrate sa mismo, no, sa ginuntaran sang sunog. Ako rin makita naton diri nga damo-damo di subong sa nga katapos ang Bureau of Fire Protection and mga fire trucks, no, nga nagabinuligay para mapadasing nga mapalong ang ining sunog ari sa may bahin sang Santa Rosa, Mandurriao, no. Aso na lang diri karon makitaan ta ang sa nununtaran sang sunog kon haling ka sa may diversion mapaliko kabi kita nyo din Carlos bake shop, maliko ka di pa wala going to Mega World, no. Diri mismo antes ka magsunod sa Mega World sa wala diri ni siya ang sunog, no, nga natabo mga kasama are pilanik bilog pa ni malay di nga natupok sang kalayo standby kay makapangusisa kita diri sa mga pumuluyo nga ready karon, no. So pila diri ka mga gamit nga ready karon nga nakitaan ta nga ginpagwa mismo, no, sa mga pila ka mga tagiya sang panimalay mga kabyanan. So puti na lang aso karon ang makitaan ta ang katapos ang Bureau of Fire Protection ato na nakasulod na to sa area kag namatamat nila palong, no, ang ining kalayo. So diri kita bla maposisyon kay pagtanan nga magkatapos sa media diri na naplastar sa gwa kay hindi ka to kumasulod kay grabe ka tawag ni grabe ka kitid sang dalan abi mo, no, kita yun ang dalan na, oh. So may nagatindog na nga rescue volunteer group dira sa sulod pwede ka to ka penetrate makita mong sitwasyon pero hindi sa subong hindi pa ta kasulod dito kay bangod kay grabe pang aso, no. Posible makahaklo kita sang pagpugok sang aso mga kabyanan. So that is why nga diri lang kita anay sa sulod nakaposisyon, no, ang katapos sang RMN News Team. I don't know kung din si Radyo Man Aldring napangita ko ba sa ganit diri. Anyway, ari, no, at least namatamat diri control sang aton sini nga katapos ang Bureau of Fire Protection ang ining sunog mismo, no, nga natabo diri sa may ang na-mention diri nga Barangay Santa Rosa, Mandurriao mo, no. Dari kita be. Okay. So medyo mabudlayan pa tato kasulod. Hulat-hulaton talang galing ni karong nga magtulotawhay, no. Nga makakuha na bala mapalong na tanan kagaway na sa may nag-aso. So kay na may sunog man sa Lanitaro and this time, no, sunog man din sa may area sang Santa Rosa, Mandurriao. Matikang-tikang tadi bala sa kahilamunan. Bebe. So may mga ritaso di sang sin ang ginapang kuha sang aton sini nga mga katapo sang Bureau of Fire Protection sa sulod, no. Okay. So binuligay ni karon ang aton sini nga katapo sang Bureau of Fire Protection agod nga matigayon na ning nga mapalong, no, ang ining kalayo meaning kun may nag-aso pa may mga porsyon pa nga mga kahoy-kahoy nga nagabagay, no. So ari gina so ari napalayo-layo sa dito kay pertigid ang aso, no. So okay dire na tama pa makaposisyon. Okay, sir. Ano gi mga barangay da, sir? Ano gi mga barangay? Sakop isang Santa Rosa. Santa Rosa, Mandurriao na. Okay. So di ka maagi kung magpasulod tos panimalay dira, oh. Ining gamay nga padero. Dire sila kagi. Okay.
So, part, May ginagawa nang utot to nga napatay. may natrap to sulod? May natrap. Ay, sus, nakagwa na? Utot yung babae. Nakagwa na dala sa gwa, pa? May kagwa. Okay. Sige, sige. So, 2 years old to. Medyo rapon lang. po-confirm na sir nga may natrap? Hindi pa gimang confirm gina base pala nakagwa yung siya. So initial pala na? Initial lang. Oo, initial information may natrap sa sulod. 72 years old. Bayi laki ko na sir? Bayi. Bayi. Pero subject to be confirm pa na? Oo. So ginapa-confirmar pa diri sa katapos ang Bureau of Fire Protection kung ano ka matuod nga may natrap giman sa sulod, no? Sa sulod mismo sa nasunugan dira sa may Santa Rosa, Mandurriao. So dire nga lagyan galing kay tikra tama ka kitid sa dalan perti pang aso. So hindi pa kami pagpasudlon dito, no? So kita sa Remen News team nakaposisyon ta dire sa kilid mismo, dire sa ikat sa dalan. Dire lang ta. Ulat-ulat lang kita. Tigda mo di nagami na riteso nga nagalantaw. Nagalantaw nga sa ginaobra sa katapos sa Bureau of Fire Protection and of course mga katapos ang rescue volunteer groups. Sa mga nagtalatambay bala, diri lang ka mga sigad. No, para hindi ma-hamper man bala ang pakadto pakari sa aton sini nga mga rescue volunteer groups and of course ang katapos ang Bureau of Fire Protection, no? Mga kasama. So anyway, ulat-laton ta diri ang latest nga investigation sa Bureau of Fire Protection. Actually, wala naman dapat kabalakan kay ti kumplito naman pila ni ka mga fire host nga ari di subong nga gina papiswit sang aton sini nga mga firemen, no? Sang mga rescue volunteer groups and of course mga katapos sang Bureau of Fire Protection sa sini iyang mga tinion, no? Tinguan ta makapangusisa, no? Kung pilagi man ka mga panimalay ang ining natupok sang kalayo. Mga kasama. Sige be. Magkotangkot adre kung pila ka balay, no? Grabe. Amo ni subong tunog, subong tunog subong nga ginaistoryahan diri ang ining na trap hopefully nga nakaano na siya, no? Nakagwa na sa ila panimalay kabay pa, no? Ang ining 72 years old nga babayi, no? Mga kasama kay amo ni ang tunog nga ginaistoryahan di subong mga kabyanan diri sa aton Jerry Candido nga aton sini nga Bureau of Fire Protection Regional Director. Mamagkota ka initial lang ba kay Director Jerry Candido, no? Okay. Siguro. Sige, ulat na ton tanang makagwa si Director Jerry Candido, no? Sa sining mga tanion. Diri sa may sa nalutaran sa sining sunog. Tama giman ka kitid mo, no? Ang lugar hindi ka dali-dali sulod tong katapos sa Bureau of Fire Protection. Ang inimo nila dito nga dito sila makaposisyon sa may pader. Patong sila to, taga nila hagdan para nga mapalapos nila to ang host kag mapapiswit nila dito sa sulod. Sa rin natabo ang ining sunog, no? Mga kasama. Masaylo ta dibe. Hopefully makakuha kita di interview sa mga barangay officials or other nga mga nabiktima sang sunog. Si Director Jerry Candido, si pakusisa kita initial. Sige be. Si Director Candido. Director, mayong gabi. Initial lang sa Remen Iloilo. Director, may initial kita kung pila ka balay nga sunog. Wala pa kay ginatingwan natin na makita ang allegedly truck person inside that. I think nakita na siya. Okay. So, ginamatamat na nato na of course kaya na nato sulod. Kung confirm na yung mga truck, then wala na ito may we could not risk the safety sa atong mga bombero. Yes. Grabe nga so. And I ordered all my men there na ang harap sa area dapat may dating aparatos. Kaya basta dili gani kasakit na Yes.
I don't want nga i-respond ang nila ng health sa bagay nga do mapping naman kita eh. Aha. Just nunin yung magdali, no? We will take it at one time. Kaya siguro na ito nga ang ilang wala na sang may masapukit sulod. Yes, oh. But kompleto kita sir sa aparato sa aton City of Bureau of Fire Protection. Meron ito kaya ang lain na kaya ang wind direction sa baylo-baylo. Ah, okay. Ginabalang ito ang mga firefighters o blontos na nagatungtong sa Kudal. Eh, hindi na mo magtamo ha. Kahit kung magbaylo gani karon ng direction, ikuong po sa Potato Air. Oo. May matabo pa sa inyo. Kasi for after all, we are mapping na lang kita o binuling ito. Just no need na magdali. But so far sa subog na kontrol na ng kalayo. Ang aso atong puti na. Oo. Kung puti ng aso, kontrol. Okay. Sir, on the other hand, amo na gani nga grabe man ang kampanya sa ngaton sini nga Bureau of Fire Protection because March subong fire prevention man asod naman ang sunog kay nasa lanit haro. Nakatudyo kita nga pag-ulang kapaway atong bumbero na sulog na naman. At maski ano akong kampanya, but of course, why kita choice but to continue. Continue in our campaign and hoping and praying that people will strictly follow what we are telling to them about the mga preventative. Ginasulat naman without their compliance and country's compliance without their compliance, fire will continue to occur. Okay. Sir, may inisya ka sa Piyak Kabahin sa Lanit Haro. Anong cause of fire dito? I cannot achieve the goals, no? Kay nakikipag ang ating secretary million pa circle. Okay. Maybe tomorrow. Okay. Cause of damage, paway pa. Ate, sige. Si Regional Director. Sir, thank you kita. Si Regional Director sa Bureau of Fire Protection Region 6. Attorney Jerry Candido. Ipatagi ko sa giyarang ko, no? O si Saon dali karon. Anyway, sunod dire kay Jerry Candido, fire under control na, no? Ang ining kalayo sa sunog, no? Mga kamayanan. Okay.